Kamusta ka mo mga pinalangga namon nga mga tag palamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Yari ang kasugpon sang kasaysayan ni Nernely sang Central Negros nga aton gintiguluhan. Whispered Secrets. Diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo! Wow, ang bilis naman. Makalakad ka na buwas, Mega. Dugin ubayan man ah. Salamat gisang bulig mo sa akon gi ha. The best kagin nga friend ko. O galing Muslim country ang katuan ko kag first time ko. Hindi ayan ako maano dito. Halong lang, day. Halong lang, ha? Kag ipakita lang ang best mo. Agad nga wala sang isaway sa imo ang imo employer. Buhaton ko gid ina. Agad nga sa pagbalik ko diri sa Pilipinas. Basi pa malangkon. Makayo ko pa man ang nagaamatlas ay namon nga pagtamdanay ni Cholon. Kung may mapakita na ako sa iya nga sarang niya mapabugal sa akon. Ay, kaayo man lang galis ang akon mga amo diri. Nagsalagid ako sa akon pagpati. Abi ko anay kung hindi ako makapahuway sa obrahanay diri gali kay. Kung maglagaw gani si madam. Si sir pa naghambal sa akon nga updon ako sa paglakat. Kag si madam naman, abaw, nakasaho siya sa akon kay makahibalo ako magmasahe sa iya mga kapoy nga tiil. Ginamanikюran, pedicюran ko pa siya. Ay, total, ginpapahuway naman ako ni madam. Matawag ako sa akon mga anak sa amon. Kamustahon ko sila. I-video call ko sila sa amon group chat sa messenger. Mama! Ma, Diin ka mo! Ari ako sa balay, ta. Nag-study. Kamusta ka dira, ma? Okay nga okay, gid ako diri. Kamu dira. Okay mo lang kami diri, ma. Ginabisitahan man kami diri ni Lola kag tita. Julius, diin ka? ma, manugpuloy pa lang sa balay. May ginobra pa kami sa ako mga classmates. Base ko nagabulakbol ka, ha? Bo, wala ma. Si Papa gali ninyo? Ay, wala ka mo makahambalanay? Hindi ako makakontakt sa iya. Hindi ko gani mahibaluan kun nga, ah. Gin-check mo ma kung connected pa gyapon ang account niya sa account mo. Ha? Ay, wala matuna ako makatalupangod. Sige lang, kay pagkatapos naton subong hambalanay, try ko siya nga kontakon. Sige, ma. Maayo nga kamugid yung maghambalanay. Kay wala kami nga daan nagapahilabot sa inyo, eh. Kung anong inyong mga misunderstandings. Ara bala siya dala subong sa balay, Julie? As always, gabi na siya kaayo diri nga nagasulod sa balay, ma. Kag pag-abot niya, gina-check lang kami na niya nga duha ni Julius. If makita niya kaming ari na kami diri, masulod naman lang na siya sa kwarto niya. But sometimes, bala, ma, mabatian ko na siya nga may kahambal sa kwarto ninyo. Oh, O galing, di-earphone man siya. Di iya lang tingog ang mabatian ko, eh. O kabati kung si sinong kahambal niya. amo bala? Julius, Ma, mag-chat ka sa akon kung okay ka na, ha? Inang ara ka na bala sa balay, okay? yes ma. Ate, sige, kay mababay na ako sa inyo nga duha. Miss you both. Simir ma, bye. Mito, mama. Halong ka dira, ma, ha? Bye! Bye, mga anak ko. Si Cholon. I-try ko abi nga i-voice call. Wala sa may nagasabat siya phone. Nagasagad lang sang ring. Diin siya. May gana pa bala siya nga makighambal sa akon o wala na? Cholon. Ay, do kasan o lang, no? Madasig lang nga naglabay ang tuig kag mga inadlaw. Manugduha ka na galit dira ka tuig sa abroad. Amo matuod ma? Ate, may sinuptan ka? Maalwa ng employer ko nang. Sa tagsa nga ginaserbisyuhan ko siya. Parehos ang pag-hair dye sa iya, manicure, pedicure, kag masahe sa iya. May extra bayad ako. So, ginasupot ko ina, pati na gani alahas, ginhatagan niya ako pag birthday ko eh. Nakasaho gidabi siya sang pangobra ko. Kag hambal ya, makales ko no siya sa akon i-compare sa mga parlor. Ay, abaw. Kanami galiya sa employer mo, eh. Oo bala ma.
Gusto gani niya nga hawiran ako eh. Ang hambal niya kung mapauli gid man kuno ako, mabalik ako sa ila kay siya na ang bahala sang akon nga ticket, kag i-direct hiring na lang niya ako. Ay ti pabinsaro mo sa maayo after ka makapauli diri Plano mo na ba lang nga magpauli? Agon nga madakpan mong ginabuhat sang bana mo, dire? Ma? Nga ano ba na ginabuhat dira ni Jolon? Nag-istoryahan ay ka mga duha wala. Inang ginasakitan sang buot ko. Bangod halos mainas na mga tudlo ko sang sagad dial sa i-account. Imposible nga hindi niya makita. Gina-ignore niya mga tawag ag messages ko. May ginakasakuan na nga iban mo. Ma? Mhm. Ano ang nahibaluan ninyo? Gusto namon nga ikaw ang makatukib kag makadakop sa iya. Mas maayo nga blackout siya sang pag-abot mo. Agon nga hindi na siya makapangaman pa bala? Buhaton ko ina, ama. Maabot ako dira sang sekreto. Kag maabot ako sa pagdakop sang ginabuhat niya kamalamalahan. Diyan kita, ma'am. Diri lang kita. Tanawon ta lang ang lalaki nga atong ginasundan kung maano siya. Ano mong lalaki nga na, ma'am, haw? Bana ko. Nagaano siya sa lugar nga ini. Paghalin niya sa opisina, diri siya nagdiretso. Amo ba lang ini diri ang lugar sang babae niya? Wala gid siya sang hinalungong nga ari na ako, nakapauli na. Kagalin pa kainang bantay kag sunod ko sa iya. Gamit ining ginrenta car ko. Ato siya. Hindi. May babae nga nagpalapit sa iya. Kagato. Nagabantay bala sila sa salakyan? Malakat bala sila? May nagdulog na salakyan sa ila atubang. Kagato, nagsaka sila. Kuna mo, nagkuha sila sa salakyan. Maimportante sila nga kaduan nga duha. Mig, Ma'am. sunda ang ila ginasakyan. Areglado, ma'am. Diri sila nagdulog sa malakalon nga restaurant. Kagato sila. Nagsulod nga nag-aapresyate ang babae sa iya. Kagato. Ginsugata sila sang waiter. Kaginubayan. Kuna mo, may reservation sila diri. Mig, manaog ako ha. Hulatala ako diri. Hindi ka magbiya. Okay, mama. Masulod ako sa kalanan. Kag mapakuno ko ng makaon man. Dala pangita akong sa diin sila dapit. Daw, ano kadugay ang akon kin-order? Ma'am, mga 15 to 20 minutes, ma'am. Okay. Kwan, sa diin dapit ang inyo comfort room. Dira dapit mo. Dira ka mag-agi. Okay. Mapa-comfort room man ako. Okay, ma'am. Karon, libuton kong tanan nga hilit sa restaurant ngayon eh. Agod nga makita ko. Ato galing lovebirds. Apa, maayos sila magpili sang space, ha? Di pa privacy sila, ha? Mapa-as-if lang ako. Kagbugnohon ko sila. Ari na ako. Hi! Can I join here? Oops! Excuse me, miss. Exclusive lang para sa amo ng space ngayon eh. Really? But no, diri ang type ko abi nga space eh. Miss, hindi ka bala maka-inchin. Nagsigagid ang mga mata mo pagkakita mo sa akon, Jolan. Jolan? Kilala mong babae nga ini? Ha? Nga ang hindi ka makasabat sang diretso sa pamangkot sang imo lover sa imo, Jolan. Kung Siling ko. Sino siya? ex ko? Ano? Ano ang matabo sa tion nga to sa restaurant? Mga pinalangga namon nga mga tag, palamati, sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni Nernally nga aton gintiguluhan. Whispered Secrets. Diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.